Mga kapuso, padayon nga ginabantayan ng Bagyong Amang ang pinakaunang nga bagyo nga nagsulod sa Philippine Area of Responsibility subong nga tuig. Sa 11 a.m. bulletin sang Pag-asa, ulihi nga nasiplatan ng bagyo nga may kalayoon nga 270 kilometers sa nasidlangan nga bahin sang Virac, Catanduanes. Posible nga magapalapit ang bagyo sa nasidlangan nga bahin sang Luzon sa masunod nga mga inadlaw. Wala man ginadula ang tsansa nga maglandfall ini gani padayon nga bantayan ang updates. Ginpasaka sang Pag-asang signal number 1 sa pila ka bahin sang Bicol Region kag pila pa ka lugar sa Southern Luzon, subong man sa pila ka bahin sang Samar kag Leyte provinces. Maulanon man ang halos bugos nga Eastern Visayas kag Bicol Region bangod sang Bagyong Amang. May ulan man sa pila ka lugar sa Northern kag Central Luzon, subong man sa Mindanao. Apang base sa datos ng Metro Weather, manubo ang tsansa sang pag-ulan diri sa Western Visayas.